75% sa mga nagsumeter si OC sa national position mahimo madeklarar nga nuisance candidates. Mas madamo nga Pinoy gusto na nga magpabakuna. Maayo nga gabakulod, maayo nga gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 8, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Yes, good morning na mga kaaksyon. Happy Monday everyone. Medyo balik trabaho. Balik naman kita. Anong medyo balik trabaho? Balik trabaho. Balik niya. trabaho. Balik mga modules, mga online classes. Yes. Since 1936, director ka. Bisan. Wala ka. Di kay duway ko naging nasuksok bala. Sa lingkod do kanugon, may makado ka bag-o pang dance. Lagi na suksokon taman bala. Pagpungko mo na kayo na, bimo nang ginapangita ko sa imo dayon. Kung itong banks ni Action Doral man. Ako ba? Ano lang banks mo? Wala ko lang tabunan ko lang. That's why nag-headband. Sige. Good morning, Green man Action dyan Doors. headband ay. Green gyapon, no. Good morning man, Action Boy. Pero ang mind hindi green. Ay, kalain, hindi. Nagapabilin nga, ano colors? White. White Well, pure. pure. Yes. Ay, kalain. Good morning, mga ka-action. Happy Monday. Kamusta ni Silayhan man? Sige. Si Masi Tofago, good morning dira sa imo. Connie Laparan, sa may Pandanon DSB. Kay migo naton Romel Gallo, oy, kumusta ka dira migo? Ari na sa Subong, ato na sa Manila. Very good. Welcome again sa Philippines. Welcome back. Dennis Richard Timor Roma, good morning man. Kag kay Ihada Carol Montoya, may aga sa imo dira sa National Printing Office sa Quezon City. Yes, Miss Carol, good morning. June Biaten Sibalyos, greet naman ang pamilya niya, Sibalyos ka Ibi Magalona. Sige, go. Si Lani Galido, good morning man. Si Waay Gitada, RR Pangarinyo, good morning. Mga idol ko sa hanginan, kamugid lamang akong ginabantayan. Kalain. Bantam is in the air. Busi Bantam naman. Bago naman yung character. New character unlock naman ni Action Boy. Ni Mads RR. Gasunda na higit sila ni Dennis. Good morning, have a great day. God bless. Good morning man sa imo, Dance. Sige Mailanda nga pangisda sa San Enrique. Sige, kay Ma'am Vanessa Mayo, may aga man dira sa Minnesota, and Dr. Matt Mayo, of course. Yes. Sa kay Elvira Hilogo, watching from Charito Heights, Granada. Sa kay Miss Jinky de Alagdon, may aga dira sa imo, Bibo Villasor, kag tamyan naman si Ma'am Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, kag sa tanan nga EFC, sa kay Raymar Swallow Imperial sa Lancaster, California, Alma Oligon, kag Sirela Samar Aguilion, no? Kag belated happy birthday, birthday kapon ni Milili Oligo. Ayun, no? Birthday kapon. Kapon tong birthday niya. Belated happy birthday, migo, no? Milili Oligo, sang Banes Cafe, dira sa may barangay Tangub, Bacolod City, no? So, belated happy birthday lang dira sa imo, kag kabay pa na-enjoy ni mo ang mga birthday. Kahapon nga adlaw abi ko na yung open open house ang Banis Cafe kay birthday ni Migo Tamilili. Linong kagapon Action Boy. Linong gahapon, no? Kag why sa ka invite si mo? Wala. Why ka man galing ka kadto? Why ka man kadto? Kung baka ka COVID nga daan, tigahalong ta. Sa mga COVID do. sa mga tipon-tipon, sa mga very good, very good. That's why nga until now, ever since you remain COVID-free. Yes. Because of the observance of the health protocol. Yes, correct. Very good. Sige. Lito Dayap, may agaman, kagaya Ana Sinoro, good morning dira sa imo.
M. Saboso, may aga dira sa may barangay Takuling. Andreo Hular. morning. Si Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Kag si Migo Ricky Malala. Yes, araman Good siya. morning. Si Maria Corazon Gumban, good morning man sa imo. Kay Dennis, sa swimming lang Ah, oo. Di ka to swimming naligad duman? Secret. Wow. Private resort ko to siya. actually, boy. Private. I-open Imo na ko to bago dun mga sa public. investment. New investment. May I-invite lang ka na sundet si Pusa na nasungad mo. Natun ko nga daan practice na daan swimming. Doon ka kita ko, doon ka pangita siya sa Serena. Ang tanong niya naman ng Serena. Pasawon gro eh. Torko Jongko, good morning man. Good kay Ma'am Luisa Luing Melos. Good morning. Sige, standby na kita sa atong mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa atong mga balita lokal. Nagpanguna ang siyudad sa Bacolod sa bugos nga Pilipinas sa may pinakamadamo nga mga kamataan nga nabakunahan kontra COVID-19. Ini para sa mga A3 pediatric priority o kung may edad 12 to 17 anyos. Sa programa Istorya Espesyal, ginpahag ni EOC Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon nga sa sulod sa 5 kadlaw nga vaccination sa mga kabataan may edad 12 to 17 anyos sa Riverside Medical Center kag sa mga malls na record na ang kapin 7,000 ka mga nabakunahan sa syudad. Sunod kay Sorongon, mag-umpisa naman sa pagbakuna karong adlaw Lunes ang Taytong High School, Miyerkules sa San Agustin College, Huwebes sa University of St. Lazal, kag sa Biyernes naman sa La Consolacion College, kag St. John's Institute kag sa Sabado sa Trinity Christian School. Magluwas diri umpisa karon man adlaw Lunes, magasugod na ang mga barangay sa pagbakuna sa mga kabataan nga nagaedad 12 to 17 anyos. Pinakalipay ta ngay anunsyo kay pabalo sa aton mga tagpalamati nga ang Bacolod City amo ang nagapanguna number 1 nationwide sa pediatric turnout sa aton nga nabakunahan both sa comorbidities kag sa aton nga the rest of the pediatric population. Ang kabayan sa magpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Kalipay ni Bacolod City Mayor Evelio Linadia ang report sa Department of Health ug DOH nga ang syudad sa Bacolod ang nagapanguna sa may pinakamadamo nga A3 priorities nga nabakunahan kontra COVID-19 sa sulod sa 3 ka beses. Suro kay Linadia ang kadalagan sa vaccination program sa syudad ang resulta sa kapisan kag dedikasyon sa mga medical frontliners nga paday nga nagatrabaho sa piyak sang risgo. Pasidungan man ni Linadia ang mga frontliners sa ilang maay nga kontribusyon sa kampanya kontra sa pandemya. Nagasugod ang pagbakuna sa mga nagaedad 12 to 17 anyos sa syudad sa Bacolod sa Oktubre 29 kag nagapadayon patubtub subong. Ang syudad sa Bacolod ang ginsundan sa syudad sa Vigan nga may 1,578 ka mga nabakunahan, probinsya sa Isabela nga may 808, syudad sa San Fernando nga may 571 kag Ilagan sa probinsya sa Isabela nga may 553. Sa iba maraton nga balita lokal, ginahanda naman karon sa kapulisan sa Murcia PNP ang 3 ka mga kaso para sa driver sang freezer van nga si Michael Cabugwason nga residente ni Kalong-Kalong Zone 2 sa barangay Singgang Airport matapos napatayan duha ka nag-angkasanay sa motor kapag apila sa Iban Park sa aksidente nga nagluntad sa Sabado sa Hacienda Manman Co, barangay Pandanon Silos, Banwasang Murcia. Sunod pa kay Police Corporal Virgil Sedimo, traffic investigator sa Murcia PNP, si Cabugwason ang magapangatubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to multiple homicide, physical injury kag damage to property. Madumduman, 4 ka masalakyan ang involvado sa aksidente. Isa diri ang freezer van nga loaded sang ice cream, isa ka Toyota Hilux, isa ka Fortuner, kag isa pa ka motorsiklo nga nasakyan sa mga naglamatay nga sanday Julito Cañete kag Jimmy Gadlane, mga pumuluyo sa sitio Punod, Barangay Prosperidad, Ciudad San Carlos.
Si kabugasan ko nagpabilin sa custodial facility sang Murcia PNP. Mas sobra 300,000 ka pesos nga koleksyon ang nakuha sa makawatan gikan sa duha ka mga kolektor matapos gin-hold up nagligad nga gabi sa AHS Pension House Highway to Mabinay, Barangay 9, siyudad sang Kabankalan. Sinisyal kapag pangusisa ni Police Lieutenant Dennis Melgaraco, Deputy Chief of Police ang Kabankalan Police Station. Ang insidente natabo Biyernes ng gabi pang kapon gid lamang na report sa mga kapulisan. Sa diin ang mabiktima ang Musanday Godfrey Calves, 33 anyos, residente sang Purok Yanson, Heroreco, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Kag Romel Magaliones, 29 anyos, nagapuyo naman sa Barangay 1, siyudad sang La Carlota, kag cash collector sang SYL. Ginaligar sa mabiktima nga tatlo ka wala makilala nga suspect armado sang shotgun ang nagsulod sa pension house kag nagdeklarar hold up. Masobra man 80,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu ang na-recover sa mga otoridad gikan sa duha ka ginaligar drug pushers pagi sa bypass operation kahapon sang aga sa Purok Tilapia, Barangay 3, siyudad sang Bacolod. Ang naglalakpan na Musanday Jonari Saura, 31 anyos, ang Purok Golf, Barangay Ginalaran, siyudad sa Silay, kag Roberto Mihica, 34 anyos, residente sang Banga 12, siyudad Santa Lisay. Sundo kay Police Captain John Christopher Masangkay, akto nga nagbaligya sang ginasuspetsuhan Shabu, Santay Saura kag Mihica, kag na-recover pa sa ilang napulo ka sachet sang ginasuspetsuhan Shabu, nga ginabulumanta nagabugat sang 13 gramos, kag may market value nga 85,000 pesos. Santay Saura kag Mihica kron, ayan na sa custodial facilities sang Police Station 5. Kag sa katapusan nga balita, lokal, arestado ang street-level individual o SLI paagi sa bypass operation las 5 sining nga aga sa Purok Amalis 1, Barangay 40, siyudad sang Bacolod. Ang naaresto ang ginkilala kay Roberto Shan, 47 anyos, residente sa among nga lugar. Suno kay Police Major Leo Estopa, si Shan, akto nga nagbaligya o akto nga nadakpan nga nagbaligya sa ginasuspetsuhan Shabu sa police operative sa idalom sa Police Station 6 nga pusher buyer. Na-recover sa iyang anong ka-plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu. Ginabulubanta 4 ka gramos ang kabugaton nga may DDB value nga 27,000 pesos. %75% sa mga nagsumater COC sa national position mahimo madeklarar nga nuisance candidates. Samtang mas maramo mga Pinoy gusto na nga magpabakuna. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton mga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good morning dira kay Michael June Season, kag kay Josette Kabantog Inofre. Nenita Ramirez Tumimbang, may agaman. Patricia Jimenez del Castillo. Good morning sa imo, no? Kaya hambal ni Ma'am Vanya lipay-lipay kuno si Migo Tamililis ang birthday gift niya. Ay, may birthday gift sa gali. Ngala ko siya kadumdum mag-invite sa aton kay may birthday gift na siya gali. No? Tani ko na-invite ko si Miss Dorel, tani may birthday gift naman ka Miss Dorel, no? So hindi na na-pass na. Tani sandal. Kaso tapos natin nag-expire na. Expired na. Wala. Sige. Che, Zamora, may agaman kay Leo Santuele Quirino, Juvie Munares, kag Alex Fuentes. Good morning. Oy, kay classmate ko na, Virgil Ligaspi Coloso. Good morning. Kag sa ako ni Hada, sino nga ngalan sa bata ni Asikwan? Kashmir. Teacher Kashmir, no? May Hada din siya. Hada naman ko. Yeah, soon to be ihada mo naman. Hada naman. Yun. Ikaw na ang Maninoy Nation. Of the year. Maninoy of the year ka. Kung kaagi ka ang format of the year. So, subong Maninoy of the year ka naman. Tama. Okay? Ibang level ka na gidya. Kaya tungod agoro sa ginatukod namon nga Kagawad Nation bala. Di na well known kagid sa Kagawad Nation. Tama na Maninoy of the year ka. Bongga, laing man si Kagawad. Sige. Sa kay amigo to da Melchor Melos, good morning man. Kag kay si ano gala si Teacher Romela Ilustre Arevalo. Yes, good morning Teacher Romela sa iya bana Si Cielo. Yes, kag sa ila daughter nga si Axel Faye. Excel Pay. Sabi nga. Wag ka limtan Hindi naging pangita ni Romela nga lang sa bata yung Excel Pay man. Sabi no. Gin research din na mayo guro mo no. Oh, siyempre. Kuang gali na unika iha gali na. Correct. Kaya ano ba kay hindi madugangan kaya palalagaw kay silom. Kala. May mga silay sa iya, may mga kabankalan, may mga inubaan. Damo siya. Hindi huwag sa blaga, tiner sila blaga. Ito kung sa trabaho. Yes. So, hindi kayo lagawan ni literal. Florencia Villacampa, good morning man. Sa La Union. Kay Joseph Oria, good morning man sa imo. Sige. Good morning man kay Michael Singo or Singo Lamayen. Dra sa may alihi. Stay safe and God bless you. Kay Ray Baryoga, good morning man. Melvin Peñafiel, good morning. Kay Neil Brian Valuis, good morning. Greet ko lang, happy birthday si Kagawad Leo Tahonera. Dra sa may Barangay Inclaro, Binalbagan. Kag happy birthday man kay Chairman Leo Tahonera. Greetings from Ram, RGBI family. Oy, happy birthday! Happy birthday, Leo! Kagawad Leo. Kag si Chairman Leo. Isa lang gali. Isa lang gali. Okay, sige, happy birthday gid sa iya da. Jack Pinonggan, good morning man. Miss Ana Sinora, yes. Because green is clean. Ay, mo na, green is clean. Muna sa, bago na. Sang una tanay ko mga muna paintron ka na nila sa paintron ka na muna sa Green Revolution. Wow, Green Revolution. Ang sa di na nga Green Revolution. Away ka na kay idea sang Green Revolution. Wala. Time na sa sang martial law so na may ginatawag nga Green Revolution. Anong ila purpose? Mananom. Para pagkaon. Nanom gali. Nanom mo. Yan ni former First Lady Imelda Marcos nga programa. Green Revolution. Tapos gapananom sila sa tanong. Huwag ka mo yung basa-basa sa mga history. Gabasa man. Kung mga mo, parang balo ka. Mas mayo ang imo sa paglakat sa future kung nakabalo ko sa imo nga history. Yes. Okay. Kung ano nga, mga especially atong panahon sa martial law, damo inaya sa mga matundaan mo, no? Kaya,
Hindi ba, halala mo sa TikTok. Halala ng TikTok. Ha? Halala mo sa TikTok. Gani. Actually, may mga information man sa TikTok. Kung sa bagay. Ah, Kung gali, invite sila sa aton nga page sa TikTok page. Yes, ha? i-follow nyo kami sa TikTok, mga ka-action, ha? Ang amon nga, dali lang, i-sure ko, iba lang aton nga username. Iba lang. ERB at kuan na. Ano to? Mhm. Kay Erlinda Heroy Imalay, mang agad Oh, rin. i-search nyo lang mga ka-action at ARB Bacolod 684. Ha? At gali, Okay? at ARB Bacolod ARB 684. Kay may mga may mga challenges nga challenge Challenge. sa inyo. Okay? So, please, sa tanan nga may TikTok account i-follow nyo kami at ARB684. Small letter, tanan mga ka-action. Apple Tad good morning man kag sa family Heroy sa Handumanan. Ay mga taga Handumanan da, good morning ha. Hutuda, good morning dira sa inyo sa mga miyembro sang Hutuda. Melissa Montinola, good morning man. Good morning sa mga taga mga vendors da bala, mga amigo ta nga vendors sa Libertad Public Market. Mag-aga dira sa inyo, no? Kag ang Burgos Public Market. Yeah. Ako bala galing kay Sunday lang gid ko nga daw pwede, bala nga daw makapanindahan kung aga. Kay ti ari man tadi kun aga mo. Wish ko man na manindaw aga pa bala mo. Kami ako manindahan niya. Sige, standby na sa mga balita national. Kag sa ato mga ka-action. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Halos 75% sa mga nagsumater sang Certificate of Candidacy para sa national positions ang mahimo padeklarar nga mga nuisance candidates sa tiyon nga masala na ang tanan nga nag-file. Ginbahag ni Comelec Education and Information Department Director Eliza Sabile David nga sa 569 ka aspirants, kapin sa 3/4 sine ang madeklarar nga nuisance candidates. Sa datos sang Comelec, nakabaton sila sang 97 ka Certificate of Candidacy sa magapapili sa pagka-presidente, 28 sa pagka-vice presidente, 174 sa senador, kag 270 sa party list candidates. Nagsimeter na ang ilang law department sa petisyon para ideklarar ang 75% sa mga aspirants bilang mga nuisance kag natalana nga desisyonan sa commissioner.
sa Rules of Procedures ang COMELEC, imadeklarar nga nuisance ang sinuman nga aspirants nga nagsumater sa COC para insultuhon o kon bastuson ang proseso sa eleksyon o kon maghimo sa mga pagpatalang. Mas madamo nga mga Filipino ang gusto nga magpabakuna kontra COVID-19. Base sa pinakaling nga survey sa Social Weather Station, 64% sa mga adult Filipinos sa nakahanda nga magpabakuna. Ginhiwang survey sa itong September 27 to 30, 2021. Sa nasambit nga survey, 25% nagpahayag nga tapos na sa second dose, samtang 10% naman ang nakakuha na sa first dose. Naglabot naman sa 23% ang nagpahayag nga sigurado nga magpabakuna sila sa masunod nga adlaw. Yara sa 19% naman ang nagpahayag nga hindi sigurado nga magpabakuna, samtang yara sa 18% ang hindi magpabakuna. Nagpaandam ang Department of Health nga posible magsaka ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas sa bulan sang Disyembre. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, mahimo maglambot sa 52,393 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa masunod nga bulan kung hindi masunod ang tanan nga safety measures batok sa COVID-19. Apang kung magapabilin ang 82% nga movement restrictions kag ang detection to isolation rate ang patuman sa sulod sang 5 kadlaw. Mahimo man magnubo ang aktibo nga kaso sa 22,000 pag-abot sa Nobyembre 15. Nagalaom si Vergere nga sa piyak sa pagpaydalom sa Alert Level 2 sa Metro Manila kay iban pang lugar, hindi gid magkumpiyansa ang publiko kay ipabilin ang minimum health protocols. Ginpagawa na sang Senado ang mando nga nagaparesto kay Anay Budget Undersecretary Christopher Lloyd Lao nga anay in charge sa procurement service sa Department of Budget and Management akon PSDBM sa pagbakal sa bilyones pesos nga balor sa COVID-19 supplies sa 2020. Inangin kumpirma ni Senate President Vicente Soto III kadungan sa pagpagwa sang arrest order batok kay Lao sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee sa tung Huwebes. Ginapa-contempt sa mga senador si Lao bangod sa hindi pagtambong sa hearing. Gininsiste ni Senator Richard Gordon, chairman sa committee, nga si Lao ay hindi na opisyal sa gobyerno kaya hindi nasakop sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi patambungon ang miyembro sang iya gabinete. Nibaluan si Lao ang 4 ka beses na nga wala nagtambong sa hearing sang Senado umpisa pa sa Oktubre 5. Gintugutan na sa Commission on Higher Education ang pagpatigaan sa limited face-to-face classes sa tanan nga degree programs sa tertiary level sa Metro Manila kag sa mga lugar nga yara sa dalom sang Alert Level 2. Sunod kay CHED Chairman Popoy De Vera, ini ang ilan nakasugtan sang Interagency Task Force sa dintubdob 50% sang kapasidad ang tugutan. Ang mga kondisyon na sang task force nagalakip sang fully vaccinated ang mga estudyante, faculty members kag mga empleyado kag aprobado sang local government units. Dugang pa, dapat nga mangin retrofitted kag na inspeksyon sang Department of Health kag LGUs ang mga pasilidad. Nagparindugan si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi malain ang political dynasty sa speech ni Duterte sa inaugurasyon sang Siargao Island Sports and Tourism kag sang Katangnan Kabitunan Bridge sa Surigao del Norte. Ginako ni Duterte nga siya mismo ang parte sang political dynasty. Dugang pa ni Duterte magalawig pang political dynasty bangod madamo na ang nagasunod dire. Apang nagapati si Duterte nga posible mapaganhagan ang political dynasty kung maliwat ang konstitusyon kag kultura sang pamulitika sa pungsod Pilipinas. Inyong ipamatiya na aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa action Balita Morning Edition, upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Tinoy May Arevalo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon